Naumpisa na las-4 kay nasang kagahon ng ginpanigayon nga road closure sa pila ka area sang haro subong nga adlaw. Sa interview sa nga bombo radyo kay retired police colonel Oldarico Garbanzo sang head sa nga Traffic and Transportation Management Office, iya ginpahayag nga ang pagatugutan lamang nga makasulod sa activity area amo ang mga emergency vehicles, essential utilities, religious personnel kag may mga VIP car pass. Lakip sa ginsaraduhan mo ang dalan sa palibot sang Haro Plaza nga mga Rizal Street, ang porson sang E. Lopez, M. Jaime, Commission Civil, Fajardo, Lopez Haina, Simon Ledesma, kag Libertad Streets, kagamuman ang nagaangot nga mga dalanon. Magalawig ang road closure tubdob matapos ang mga aktibidad sa simbahan kag sa Haro Plaza. Liwat manini nga nagpahanumdum sa publiko nga magpark lamang sa mga designated nga parking areas agud nga malikawan nga maklampang ila sa lakyan sa kapistahan sang Haro. Kung makasulod lang gid sa activity area sa mga inner closure naton, amuning mga emergency vehicles, utilities, no, essential utilities, and kung may mga emergency, amo na pasudlon ginaton. Siyempre ang mga pare nga nagakadto sa aton nga mga katedral dira, kag ang tanan nga may mga VIP nga karpas, no? So ang closure naton maga start ini by 4 AM sang aga, and diretso na no, until matapos ang mga activities sa simbahan kag sa plaza.